Kini ang Digicast Negros X, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region, ang amo ni kadulong sa inyo. Kagyari natin ng mga top stories of the day, December 2024, Biyernes nga adlaw. Bisan wala nagaulan, may mudflow sa gihapon sa suba sa barangay Kabakungan sa La Castillana. Nag-viral nga driver nga nag-dirty finger hindi empleyado sang syudad. Bitaw magausisa sa nga traffic violation. LPA may manubo nga tsansa nga mangin isaliwat ka bagyo. 3 arestado sa drug bypass operation sa sulod sang motel. Kag sa good vibes, kapehan nga pwede mapahuwayan kung magbiyahe pasur aton kadtuan sa tripping ni Ruming. Kag kilalahon ang 16-year-old nga taekwondo champion sa Bacolod sa bida sang liga. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, una kita na sa weather update. LPA ang may nubo na nakaroon o kung manubo na nakaroon nga tsansa nga mag-develop liwat sa isa ka bagyo. As of 2 p.m., ang low pressure area ang yara na sa baybayon sang Vincenzo, Sagun, Zamboanga del Sur. May manubo na lang inikaroon nga tsansa nga mangin isa liwat ka bagyo suno sa pag-asa. Ang Visayas nga nagalakip sang isla sa Negros ang makaeksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga iupod nga lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob dala sang shear line ukon ang pagtabuay sang mainit kag matugnaw nga hangin sa Pacific Ocean. Sa number 9, Himamaylan City ay nagapanghanda na karon nga magbaton sa mga evacuees gikan sa Banwa sang La Castillana. Suno sa kay Task Force Canlaon Head Raul Fernandez, inikabahin sa ilaman nga tikang bilang preparasyon in kaso nga ga-extend ang 6 km danger zone sa 10 km danger zone. Kahapon, nagpatigayon sang on-site assessment ang Office of the Civil Defense Western Visayas Regional Incident Management Team upod sa Himamaylan LGU sa mga posible nga evacuation site. Sunod sa kay Attorney Sarah Villamor, Assistant City Legal Officer sa Himamaylan, buwas ginapaabot ang mga tents gikan sa OCD. Ang Memorandum of Understanding na ang Memorandum of Understanding na ang La Castillana kag Himamaylan bahin diri. Sunod sa kay Fernandez, ang syudad sa Kabangkalan bukas man sa pagbaton sa mga na-displace bangod sang bulkan kanlaon. Padayon ang close monitoring sang Task Force kanlaon sa pag-asa, labi na sa mabunok nga ulan dala sang malain nga panahon nga ginakahangawan magatugas ang lahar flow. Ini ang mangin trigger ukon mangin basihan sa pag-extend sa 10 km danger zone kag sa pag-evacuate sa mga apektado. Ginsiling man ni Fernandez nga na-approve na sa Office of the President ang 70 million pesos nga dugang nga Quick Response Fund nga mo pagagamiton sa pagbulig sa mga apektado nga LGU. May dugang nga kantidad nga gid-request sa Secretary Gilberto Chodoro nga pamuno sang NDRRMC. Damlag pa, may 500 billion pesos nga pondo kon Program of Expenditure na gin-request ang ilang talatapan sunod sa kay Fernandez para sa 21 dias nga mandatory evacuation pero ini ang pending pa. Ang gawa naming basihan yung nilabas nilang hazard map, no? Mm-hmm. Yung in case of worst case scenario. Yeah. Yung yung di ba may bagos na pinalabas na map. So, yun ang ginawa namin basis for our planning ng massive evacuation or expanding the extended business. Kino-consider na natin yung number of affected population, no? Kung sakali nga naabutin si poblasyon na Castillana, we're talking here more or less 60,000 persons. Meron na tayong additional fund, no, na hiningi sa Office of the President. And as far as I know, parang may na-aproba na. So we're just waiting for the advice ng OCD Central. Sa number 8, baligyan ay isang palupok sa reclamation area sa Bacolod City, apektado bangod sang maulanon nga panahon.
Nag-amat-amat na baligya sa mga palupok ang mga vendor sa likod ng St. John Paul Tower sa reclamation area. Pero may pila sa gihapon ka mga stalls ang bakante. Ginsiling ni Annelyn Banyas, malaka ang baligyaanay bangod sang tig-ululan. Gani madamo sa ila ang ginpaiway ani ang pagbaligya kag sa gintalana nga baligyaan sang palupok sa Bacolod City. Dugang ni Louis Latergo, Vice President sa Bacolod Firecrackers Association, na delay pati ang permit sa mga vendors tugas ang malain nga panahon, gani ulihi man sila nakabaligya para sa natalan nga pagsaulog sang adsang Paskwa kag pagsugalaw sang bagong tuig. Ginapasiguro naman sa Bureau of Fire Protection nga nasunod ang mga guidelines sa lugar agud balikawan ng sunog. Para man ang ila kampanya upod sa nagkanainain nga government agency agud pahagan-haga na kadamuon sang firecracker related nga mga injuries. May bakal-bakal na. Oo. Pagka dasun naman, mga 28, 29 hasta na sa highlights, na ako na ng baklan na. Pero subong iya, tusik-tusik. Tusik-tusik lang na. Sa kapigadumundaan, subong. Ang ginapabot naman, ma'am, na dahil kami siyang mayo ng singko, mayo ng panahon. Kasi ang tao, bisa na kapigado, ang tao kapag bala sa tawag na bulag na tuweg. Kaya mo na yung ato, hindi ka traditional. Every year, kaya palupok kita. Para sa akong holiday season, it is very important that we could celebrate this season with not just merrymaking, but also with safety when it comes sa atong panimalay kag sa mga tao man nga mga palangga nato. So Sa number 7, tatlo arestado sa isa ka drug buy-bust operation nga ginpatigayon sa sulod sang isa ka motel. Nagpatigayon sang buy-bust operation ng Bacolod City Police Office kag Philippine Drug Enforcement Agency sa sulod sang Imperial Court sa Barangay 6 sa Bacolod City. Sa report sa PDEA, ang tatlo ka mga nagkanalakpan, 18 anyos nga si alias Budoy, 20 anyos nga si alias Ping, kag 22 anyos nga si alias Pat. Nagkuha sa ilang 7 kaputos ang ginapatihan shabu nga may estimated value nga 340,000 pesos. Napasakan na ang kaso nga paglapas sa Section 5 kag Section 11 sa Republic Act 9165 o ng Comprehensive Dangerous Drugs Act ang tatlo ka mga nagkanalakpan. Sa number 6, konseho magahulat sang approval sang LTFRB para sa bag-o nga rota sa mga E-jeep sa Bacolod City. Sa marason nga tuig, ginapaabot nga mapatuman ng 30-day dry run para sa 5 ka mga electric jeepney nga magabiyahe sa BCGC kag Ayala Malls Capital Central Loop nga rota. Inisamtang ginahulat pa sang Committee on Transportation and Traffic sang konseho ang approval sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board para sa tatlo ka mga gintalana nga green route o kung mga rota para sa mga electric jeepney sa syudad. Nalakip diri ang sa Barangay Kabug kag Barangay Vista Alegre. Ginpahayag ni Councilor Al Victor Espino nga kung maaprubahan na sang LTFRB ang dugang nga mga rota, marason nga magapatigayon sang review para sa Local Public Transportation Route Plan. May 24 ka mga existing nga rota ang Bacolod para sa mga modernized kag traditional jeepney. Sa number 5, 30 million pesos nga incentive para sa mga empleyado sa Bacolod, aprobado na sa konseho. Kapin sa 20 mil pesos ang natalana nga batunon sang regular kag casual employees kabahin sang service recognition incentives o kon SRI kag inaprubahan sang konseho. Ang 30 million pesos nga pondo ang gikan sa savings sa syudad. Ginabulubanta naglabot sa 55,000 pesos ang kabilugan nga bonuses nga mabaton sa mga city employees sini nga Paskwa. Magluwas sa SRI, ginahikot naman sa syudad ang pagtalana sang pondo para sa gratuity pay sa mga job order workers kag contract service personnel matapos nga ini ang inaprubahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ginalauban ni City Administrator Lucille Helvolea nga mahingagaw ang pag-release sang tag 2,000 pesos tubtub 7,000 pesos nga gratuity pay. Sa number 4, nag-viral nga drivers ang salakyan nga nag-dirty finger sa isa ka motorista, hindi empleyado sang Bacolod. May report si Nico Delphi.
Yara nakaroon sa custody sa Bacolod Transportation and Traffic Management Department ang community service vehicle nga gingamit sang nag-viral nga driver nga nag-dirty finger sa motorista sa Bacolod. Ginpahayag ni Secretary to the Mayor Attorney Marty Go nga ilan na ginpatawag ng driver agud mao sisa ang natabukag ma-reprimand sa iya nahimo. Giklaro ni Go nga hindi government employee ang driver sa community service vehicle nga ginpahulam ni Mayor Aldi Benitez sa katapos ang youth organization sa 2023. Itugyan niya na sa alkalde itugyan sa alkalde ang pagpangusisa sa City Legal Office. Ginpahayag niya nga ang unacceptable behavior ang wala nagapakita sang values ng syudad. Samtang ginapaabot ni Traffic Deputy Jose Antonio Rubelio nga mag-coordinate sa ila ang pati na nagkuha sang litrato sa nakilalaan nga driver agud mapatod ang iya nabuhat nga traffic violation. Mula sa side mirror ang service vehicle gani ginatugyan ini ni Robelio sa katapos ang Land Transportation Office. Plano sang alkalde nga i-turn over ang salakyan sa barangay nga nagakinahanglan sang salakyan. Very unacceptable ang iya nga ginhimo kag hindi gid man husto tong ginhimo iya. That's why we would like to talk to the driver kag usisaon siya kung natabo kag nag-amuto siya. Now as to the specific violation sa traffic violation, we still could not tell kung ano gid nga violation because wala gid kita sang facts and circumstances. Ang ara lang sa aton subong kung ano ang ginbutang sang nagpost sa social media sang picture niya. So we are encouraging actually ang nagpost dito kung pwede nga magkadto sa bitaw or sa City Mayor's office kay para mahimuan man sang formal or official nga complaint kag maathagan gid kung ano gid ang natabo para ma-determine kung ano ang liability sang driver. Sa number 3, Calatrava Mayor nga ginpamatbatan nga guilty sa kaso nga grave abuse of authority kag gross negligence ang magatuma na lang sa nangin pamatbat sa iya. Sunod sa kay Mayor Marilyn Era, hindi siya satisfied sa pamatbat sang sanggunian panalawigan sa reklamo nga ginpasaka sang duha ka mga doktor batok sa iya. Pero hindi niya naluyag pa madugangan o kung madugayan ang sitwasyon gani iya na nga tumanon ang pamatbat nga ginpapanaog. Sa desisyon sang SP nga ginpapanaog sa tong Nobyembre 26 duha ka bulan nga suspension ang ginpapanaog sa alkalde. Ugaling para magapalayon ang provision sang public service sa Calatrava, ginmultahan na lamang tigaylos ang suspension ang alkalde. Ang multa nga equivalent sa duha ka bulan nga sweldo sini ang igabayad sa kanday Dr. Lewin Torres kag Christine Ureta nga amo ang mga tagreklamo. Ginpalangat sa SP sang duha ka mga doktor ang ilang reklamo batok sa alkalde nga nag-ugat sa pag-terminate sang ilang consultancy services nga wala sang proper justifiable cause. Gin-hire bilang medical consultants sila nga duha humalin Abril 1, 2024 tubtob Hunyo 30, 2024 pagi sa Memorandum of Agreement. Sa katapusan ng bulan, ginpahibalo na lamang sila nga hindi na sila makabaton sang schedule sa rotation para sa bulan. Sang Hunyo, sa interview sa media, ginako man sang alkalde nga may lapse sa iya nga bahin sa natabo. Damlag pa, gisiling ni Torres nga hindi siya satisfied sa nangin pamatbat kag iya plano nga ipadangat sa ombudsman ang kaso. Ako, I trust my award chief of hospital and the admin officer. So whatever recommendation they would give to me, so I'll just affirm their recommendation. And ako as the accused of this case, I am not satisfied with the judgment of the Sangguniang Panlalawigan, but I don't want to take this situation in a longer period of time. Gusto na ako maklear na lang. So, I told attorney that, sige attorney, we will just abide with the judgment of the Sangguniang Panlalawigan para wala na ko i-disturbo sa ako ang pag-render of service sa tao. Sa number 2, 60 million pesos nga pondo ang inrelease na sa presidente para sa mga naapektuhan sa paglupok sa Bulkan Canlaon sa Canlaon City kag Negros Oriental. Sinilamang gin-release ang 30 million pesos nga bulig para sa Canlaon City kag 30 million pesos naman para sa Negros Oriental.
Gin-facilitate ini ni Special Assistant to the President Secretary Antonio Lagdameo sa pagsinapulupod sa mga local officials kag disaster management representatives. Samtang ang assistance nga natigayon hatag sa mga apektado nga pamilya sa paglupok sa bulkan Kanlaon ang nagdangat sa 46.92 million pesos. Inibase sa report nga ginpagawa sa Office of the Civil Defense as of 8 a.m. sang December 20. Ini ang mga bulig nga na-release gikan sa Department of Social Welfare and Development, mga non-government organization kag mga local government units sa Region 6 kag Region 7. May 364,000 pesos na nga balor sa bulig ang na-release ang OCD kag PDRRMO sa Region 6. 1.4 million pesos ang ginreport kahalitan sa agrikultura sa Region 6. May 28 naman ka mga banwa ang syudad sa duha ka mga rehiyon nga apektado naman sang ashfall. Samtang sa kabilugan, may 44,053 ka mga persona ang apektado bangod sa paglupok sa bulkan. 14,459 ang yara sa mga evacuation center kag may 3,557 naman ka mga persona nga na-displaced kag yara nagatinir sa gwa sa mga evacuation center suno sa OCD. Samtang nagapanawagan naman si Yusek Ariel Nepomuceno, ang Civil Defense Administrator sa mga pumuluyo nga sakop sang 6 km Extended Danger Zone sang Kanlaon nga kon mahimo magpabilin sa mga evacuation center. Sunod sa iya, ipaiway anay sa mga apektado ang pagbalik sa ilang mga puluyan bangod mas labing importante ang ilang safety. Kaag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Bisan wala nagaulan, may mudflow sa suba sa barangay Kabakungan sa La Castellana. Samtang ang barangay nakahanda in kaso gidman nga palaparon ang danger zone. Yaring report. Amo sini ang itsura sang suba sa may taytay sa bato sa barangay Kabakungan sa La Castellana sang wala pa naglupok ang bulkan Kanlaon. Ini ang ginahalinan sang tubig sa Baji-Baji Falls. Pero kainas ang aga, amo na sini ang itsura sang tubig sa suba. Dark gray na ang kolor sang tubig. May samo na nga lunang, nagausbong ang baho sang asupre. Ang oras subong 10:30 sang aga, wala siya nagaulan, nagabutlak ang adlaw, pero amo sini ang kolor sang tubig. Diri sa may suba sa ibabaw lang sang Baji-Baji Falls, diri sa barangay Kabakungan sa La Castellana. Sunod sa mga pumuluyo diri sa kahapon, sa kung nagasigi ang ulan, mas lighter ang color, do abo ang kolor sang tubig diri kag hindi amo sini kakusog sang flow sang tubig bangod mas madamol ang lunang. Diri man nagahalin ang tubig para sa irigasyon, pero ang tubig sa irigasyon gin-divert anay balik sa suba kag wala ginapadiretso sa mga pananom. Daw nang inbusay man ang itsura sini. Ang mga balay malapit sa suba, wala sang tawo, nakakandado. Sunod sa kay Raymond Talabi nga nagapuyo sa unahan sang suba, mas malala pa diri ang nasaksihan nila sang Hunyo 5 sa naglahar. Subong, mas laban ang tubig sang salunang, dala sang abo. Kung mag-ulan sa ibabaw, gakadala ang abo sa daludo sang tubig, maisog ang baho sang asupre. Isa, gusto mong magbaha sa blang kung magkuhat ng abo. Oo. Gusto mong ang baho ya? Yung isog, sulfur ged. Ito mga tubig niya, hindi man apektado. Okay lang mo tubig eh. Okay pa? Amang na ilang tubig. Hindi man apektado. Wala man. Kung kinahanglan, handa naman sila para mag-evacuate. Ang tubig sa sininga sapa ang ginapamonitor sa Office of the Civil Defense sa barangay kay isa man ini sa mga ginaagyan sang mudflow kag lahar. Kung maglain ang panahon kag magsige buo ang ulan, ginakakulbaan ang pagluntad sang lahar flow. Gani kung mangin maulanon ang panahon, isa sa mga ginatunan karon sa Office of the Civil Defense nga ipatuman ang mga pag-extend sang danger zone sa 10 kilometers. Sunod sa kay punong barangay Marvin Iskander sang Kabakungan, kung ipalaparan sa 10 kilometers ang danger zone, madala ang ilang barangay. Mabudlay kuno ang pag-evacuate sang libo-libo nga mga pumuluyo, pero kung para sa safety sang tanan, nakahanda sila para mag-evacuate. So committee diri kami sa may barangay Kabakungan, ang DRM committee namon na prepare na gid kami in kaso por kaso. So inform namon ang pumuluyo. Be ready lang whatever kung anong matabo sa Mount Kanlaon. Nasakop si Kabakungan sa 10 kilometers. Nasakop ang Kabakungan. Ginpahibalo na sila nga kung i-evacuate sila sa Kabangkalan City dalon ang mga taga-barangay Kabakungan.
Actually, nag-meeting kami dito sa Casiliana, sa DRM, no? Kung nasang disability, may na-ready naman silang evacuation dito sa may kabangkalan ang assign sa Kabakungan. As of 8 a.m. kaina, suno sa pag-asa, ang LPA ang may manubo na lang at tsansa nga mag-develop liwat sa isa ka bagyo. Nagapangabay ang mga pumuloy o nga kuntani, wala na sa mabaskog pa nga ulan. Sang kahapon sa monitoring sa FIVOX, may 23 ka mga pagtayo o na-record sa kanlaon. Masobra sa 6,000 ka toneladas nga sulfur dioxide ang ginbugasang bulkan. Sunod sa FIVOX, posible sa gihapon ang paglupok sang bulkan, pagbuga sang lava, pag-ulan sang abo, lahar kag rockfall, gani estrikto nga wala ginapasudlan sa tawo ang 6-kilometer extended danger zone. Kagyari naman ang pangpabalo namon nga pang-good vibes sining weekend. Kung nagabiyahe ka pa south, nagapangita ka sa lugar nga pwede anay mga pahuwayan kadali, o kung magkape, o kung makakaon. Baw, may natultulan kami nga lugar nga pwede makakape, pwede makakaon, kag pwede gani mapaliguan ang baybay. Kailan tawa pala ho? Matinlo kag matawhay. Inay katuan ta, buwas sa tripping ni Ruming at 9 a.m. Makapila man siya ka beses nga napierde, na-injured kag na-disqualify, pero nagbangon kag nagpursige sa training hasta nga nangin kampiyon kag nakapauli sang medalya gikan sa International Taekwondo Competition sa abroad. Aton kilalahon ang 16-year-old Taekwondo champion sang Bacolod sa sini naman nga episode sang Bida sang Liga sa Sunday at 9 a.m. Shout out anay sa aton nga mga live viewers subong hapon, si John Randolph Rubin, good afternoon Negros, good afternoon Bacolod, good afternoon man sa imo. Si Rems Peñado, mayong hapon Digicast Negros kag sa tanan. Si RH Tata, good afternoon NIR. Ron Ryder, mayong gabi, Merry Christmas man sa imo. Si Victoria Lopez, Merry Christmas Digicast Negros. Merry Christmas man sa imo ma'am. Si Gorzal Ramos, Merry Rose, mayong hapon Digicast Negros and Merry Christmas. Si Romel Mahilom Galio, watching, good evening. Si Mirna Garrido Clavel, good PM Digicast Negros watching from Payao, Binalbagan. Kag si Emeline Hironca Di Ala, good afternoon Bacolod and Negros. Si Jocelyn Luquero, have a great weekend Digicast. Kagamay itong top 10 stories of the day. Tubtub sa lunas, ako si Romeo Subaldo. Have a safe weekend.